Ah, grabehan, ay. Uy! Grabe kay pogi kay ka, Brad, ba? Diin ka dong? Diin ka makadto, grabehan, ba? Grabe porma. Pogi kayo, pogi kayo. Amo na iya. Kung daw nami ang bangiris ta subong haw. Sus, kalma lang mo, kalma lang mo. Siyempre, ako pa. Siyempre, ang tuod ako, akong girlfriend nga si kuan, si Ila. Uy. Oh, si Manangon, anong oy? Madamay mo di. Sino nobya mo? Si Ila ba katong dira sa may piyakanto? Ay! Amo tong nobya ko. Kamo! Di ba, di ba? Kamo na ni Ila, gali? Katong pinakagwapa kay nga chicks diri sa atuang purok. Pila gani edad yun to? Di bala daw 35 na to? Bata pa man to, Brad. 35 pa man. Bata pa tana na, Brad. Pero ikaw, lapit ka na lang, magpandamay ka. Pero ano mahambal mo dito, pare? Ako, Brad. Akong mahambalan na na, Brad, kung kato lang man niyang uyabon. Mayo pag si Rosana na lang ang iyang uyabon. Nan, kana, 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 Brad. Mayo pa nagkuan ka na lang sina, pre. Mayo pa nag-ukoy-ukoy ka na lang sina, pre. As pagtarong mo, pagtarong mo. Ako, pag mopili ko og babae, sigurado gyud ko nang walay bolilyaso, mga brother. Dali lang bala, pare. Istoryahan ka na mo ni Pare Kano, bala. Tama gyud na, Brad. Dali lang, abi, kalma. Pare, istoryahi bala siya. Kanang imong uyab, si Ila kanang dira sa ikaduhang kanto. Oh. Oh, okay, ka naman, ka naman. Amo na gani pa man. Namoy isyu, namoy kaugotan lang ako. Ay, basig crush ninyo na. Oh, wala kami sang may mahambal dira, pare. Pero ang amon, pare, bilang abyan namon. Tama gyud na, Brad. Concern kami ya kanimo. Concern kami. Kita mo, dugay na ta niya nag-abyanay. Malapit na ta mag-senior mo, halin pagbata ta, halin nagapaligo ta sa lining irigasyon niya. Amiguhay na ta, pero gusto namon nga maayong madangatan mo ya, eh. Tama gyud na, Brad. Ari ba ka, Brad? Ari ba ka? Dali ra ko, dali. Kanang imong uyab ni si Ria ba? Ari ya, Ila ba? Sila. Kabalo ba ka nga sige nag-angkas ito sa habal-habal na to nga driver nga kapitbahay? Nan! Nan! Kag pare, hindi lang basta angkas-angkas. Oh, tama na. Samtang nag-angkas si Ila, si Chistong ang driver, nagayuhom-yuhom sila duha nga daw nagaitikay. Ano bitaw? Kag makatilingala, abi, pare. Nga bakante man, pwede man siya kaangkas sa likod, pero nga sa tangke gid siya masakay. May milagro gid ay, ano ko natabuan lang. Di ba, pare? Tama gyud na, Brad. Kag hindi lang isa ka beses na. Tama gyud na. Kabalo ba ka sa mga diri lang mi gatambay-tambay lang mi. Ay, sus, pare. Kalantaw lang mi diri, sino yung maagi diri? Tuod, pare, nga tambay lang kami ya, pare, di, pero maaasahan mo ya kami ya sa maayong balita. Tama gyud na, Brad. Oo. Amo nang kung ako nimo, Brad. Untaton na nimo na sigbalik-balik ka na. Nan! Imong uyab na si Ila. Tama gyud na, pare. Hindi ka sigurado na basig. Sus! Kay kung isa bala, pare, gina-timing lang nga wala ikaw da sa imo nga puloy-an. Dali lang, ha, dali lang, ha. Mura grabe lang gyud ang inyong pangdaot ba? Pare, Pangdaot ang inyo, ha? Tanawa. Tanawa. Te, tanawa. Tanawa ang cellphone ko. Tanawa. Oh. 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 Te. Tanawa. Oy. Daw himuon mo pa kami nga butigon nga concern kami nga sa imo kay abyan mo kami. Tanawa na, be. Oh. Oh. Te. Indes na mogunit sa manubela. Na. Uy, lahi ba'y gigunitan? Oh, oh, oh. Nagunit. Oh, nagunit sa ikog. Oh. Tanawa. Amo nang ambal ko nimo, Brad. Oh. Gingunitan ang tambutso ni Choy Istong. Tanawa. Oh. Amo nang ambal ko sa imo, Brad. Hindi ka mapati sa amon. Hindi ka mapati sa amon, tibala kay. Tibala kay. Mal-am ka na naman. Basta kami gaiwas lang kami nga masakitan ikaw. Samtang maaga pa, pare. Bulagi na ina. Bulagi na. Basta ako, Tinuod ni akong pagpalangga niya. Ati bala. Di na ko mapati sinang mga hambal-hambal ninyo. Ati ikaw eh. Excuse me, anay. Excuse me, kay kadto ko, magkita mi subong. Magkita mi subong. Kita nimo ning flowers. Pare. Saman, saman, saman. Di, way gid kami da, pangsuro sigarilyo lang. Mao na imo nyo. Naghatod kami sang maayong balita sa imo. Mao na inyo. May bayad na, wala na libre karon. Ara, 50-50 ba? Amo na iya. Happy New Year. Te. Diretso na ko dito. May na lang ni kay Happy New Year, te, kapalupok ka man. Oh, siyempre, naka-dry batch. Ay, problema sila kay iba nagalupok. Bahala ka na da, Brad. Bahala na mo da. Pandamay gid ni akong mga barkada. Ay, ako na, dara naman ko sa balay sa kong uyab na. Oy, ila kong nilalangit! Good morning, baby. Ila. Oy, murag wala may tao diri. Diri ko moagi sa kusina. Oh! Oy, unsa man ron? Agay. Oy. Hindi na dira sa wala-wala, Chutoy. Uy. Inaya lang to. Uy, padamay ka. Inaya lang. Bulilyaso. Uy. Maluoy ko. Uy. Oh, unsa ko no? Oh. Masakit. Pahidi, anay. Pahidi. Nagkod. Oy. Naka na. May lingaw ko diri, be. Blow, blow. Unsa ko no? Sa wala-wala, Chutoy. Ano kining ginahimo nila? Hindi na. Ano kining ginahimo nila? Hindi na dira. Oh. Wrong hole. Oh, unsa? Unsa? Oh my God! Ang anak ni Janice. Pinakita mo? Pangitai. Ispati maayo. O, nakita lagi na ako. Dali lang, be. Na. Gani. Oh, na. Oh. Yeah. Ang kabudlay sa imo magpasulod. Nasulod na. Katong ligad gani, ah. Dasig lang. Anong buot mo silingon, oy? Nasulod na. Nasulod na ang hilo. Kagina pa? Okay, nagaina pa. Ay, agay, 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 agay. Ay, agihan mo na ning pag-umangkon di ay. Abi ko kung saan. Pagwaan itong iban mo nga mga bayo mo nga may kisi kaya tahion to. Ay, salamat. Dugay-dugay, maabot na si tito mo. Actually, ay, ari na ko. Si lolo mo gali. Wala sa kabati. Actually, ari na ko. Benny? Good morning, Ila. Ay, Benny, ikaw gali, maayo kay nag-abot ka. Abi ko kung naano na ninyo gipasulod-sulod eh. Si Nunoy, kaya nagpabulig ya hinablos ko magpatahi. Ay, salamat. Atong mga brief mo nga may gisi bala? Oh. Dala di. Oh, sige, sige, dala. Tahion ta. Oh. Oh, ha? Dali lang. O, sa man to, gihambal nimo sa ko nga padtuon ko nimo kay naa kay importante nga ihambal ka na. Ay. Pwede ba na ko mabalan? O, te, sige, ah. Sige, pwede, dito kita sa kwarto kay may mga kabataan diri. Sige, sige, sige. Junjun, Nonoy, didto anay kamo, ha? Tan-aw anay kamo TV sa pihak balay. Ha? Are, dungag din ako, 50 bakal to, guys, kindi. Oo, nan. Hampang anay kamo didto, ha? Taxi-taxi kamo, ha? Ay, kalamig sa imong kwarto, naka-aircon pa. Ay. Papang? Ayaw sa man eh. Pwede na ba natong sugdan? Dali lang, anay, kay hindi pa pwede kay arang akon. Uy, paulian na. Di ba? Unsa man to? I'm so excited. I'm so excited. Di ka magkabalaka. Pero okay lang bala sa imo kung ihatod ko sa imo ang maayong balita? Hindi. Ihatod ang maayong balita. Ay. I'm ready. Atat na, atat na ako, baby. Papa. Yes, my darling Ella. Hindi bala nga si nanay, si tatay nagabalabag sa aton nga pagpalanggaanay? Amo na gipaglaban ta ka. Gipaglaban ta ka. So, na-appreciate ko man ang pagpalangga mo sa akon kay gipakigbato mo ako sa ila, pero Gipakigbato kita. Sa subong, Papa Ben, na-realize ko nga tama si Dad kag si Mom. Tama si Dad ug si Mom nimo nga dapat ipadayon nato atong relasyon. Nga untaton na naton ini. Aw, untat. Oh, unsa kuno? Kabalo ka nga mabudlay man ini para sa akon. Amo man siguro sa imo. Dali. Abi ko ba nga okay na ta. Katong una, okay pa ta, pero naghambal abi si Mom kag Dad nga kung padayon pa naton ini nga aton pagrelasyon nga kuhaan na nila ako sa palanublion. Kasilyas na lang ipapanubli nila sa akon kag darapugan. Pero hindi man ako sina magsugot, Papa Ben, kay siyempre, tanan nga lupa diri sa aton lugar kay Mom and Dad ina, pero hindi ako magsugot sa mga utod ko lang ina. Unsa kuno? Papa Ben. Ang ambot mo ba ang balon, di mo na ko palangga? Hindi ako magpati. Hindi ako magpati nga ang pagpalangga ko sa imo kaangay sang ice. Ang gusto ko nga ice. Ice. Nga ice. Nga ice. Sa una, okay pa, pero kadugayan nga nagadugayan, nagalusaw. Papa Ben. Agus. Mabudlay para sa ako, eh. Dali lang, Ting. Mura kog mamatay. Dali lang, dali lang, dali lang. Amo na nga gipatawag ko ikaw. Unsa kuno? Unsa kuno? Masugot ka kag sa hindi? Pero Ella. Naging bulag na ako sa imo. Ay, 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 ay. Hindi ka na paghimo. Hindi ka na paghimo. Hindi ako magsugot. Buhaton kang tanan, buhaton kang tanan. Hindi ako magsugot nga kasilyas lang yung darapugan ang akon panublion. Kung supakon ka si Mom and Dad. Unsa kuno? Buot mo hambalon. Buot mo hambalon nga musugot ka sa desisyon sa imong ginikanan nga magbulag kita. Bisan hindi pa ako magsugot, pero wala na ako sang may mahimo, ah. Unsa kuno? Hindi. Hindi ko magsugot. Ang bali lang, ah. Mangita na lang ako sang iban, hindi lang ikaw. Kay ang bali, Mom and Dad, classmate anay pa daw kamo sang una. Kag hindi sila magsugot nga pagatawgon mo sila Mom and Dad. Bisan kaedad lang kamo. Unsa kuno? Pero nagpalanggaanay kita. Nagpalanggaanay kita. Papa Ben, wala lang ako sang may mahimo. Palangga ta ka, pero mas palangga ko pa ang mana. Unsa? Pero Ella, palangga ta ka, Ella. Ay, ay, ay. Hindi ka ni paghimo, ah. Papa Ben. Hindi ka ni paghimo, ah. Wala na ako sang may mahimo, Papa Ben. Hindi ka ni paghimo, ah. Papa Ben. Mamatay ako kung mawala ka. Mamatay ako kung mawala ka. Dali lang. Dali lang. Unsa kuno? Kanus-a man ka mamatay? Butangi. Butangi. Gusto na jud ay ko nimo mamatay. Andamay. Andamay ka. Mao na ba gid ang imong desisyon? Ang mga pagkabutang nga ginahatag mo sa akon. Mao na ba gid ang imong desisyon? Andamay. Hindi ka magkabalaka. Ipangbalik ko ato tanan. Ipangbalik ko ato tanan. Pati ang pustiso nga ginpahimo mo sa akon. Up and down. Ibalik ko sa imo. Ari, oh. Ang ibalik na gid niya. Ibalik ko sa imo. Maundang na gid ang among relasyon. Di na gid ko makatugsaw pa ni. Himoa na lang nga andumanan ang mga ngipon ko sa imo. Nga kung sa diin ka man makaabot, hindi mo pagkalimtan nga may isa ka tinuga may nagpalangga sa imo sang tampol. Unsa kuno? Unsa kuno? Luya, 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 eh. Papa J Boy Nonoy, buligi ko ninyo maka-move on sa sini nga sitwasyon. Te? Salamat, Benny.